Sa number 4, mga residente sang Arao Relocation site nga wala sung kuryente nangayo bulig sa syudad. Nagpadulong sa Bacolod City Government Center sang Lunes sang aga ang mga residente sang Arao Relocation site sa Barangay Vista Alegre agud magpabutyag kay Mayor Greg Gasataya sang ilang kabudlayan sa pagpatakod sang kuryente. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo kapin sa 80 ka mga balay sa relocation site ang hasta sa karon wala paghid sang kuryente. Sunod sa mga residente, nagatap sila sang una sa iban nga linya agud makakuryente sila. Apang sa pag-inspect sa Negros Electric and Power Corporation sa lugar, ginapang disconnect ini bangod illegal. Matapos ang nasambit nga insidente, nagpabutyag ang kapin 80 ka mga homeowners nga wala gid sila sang suga sa ilang mga balay. Dugang ni Mayo, magapakig-angot sa ang syudad sa NEPC agud mapabutangan sang temporaryo nga poste ang lugar samtang wala pa matungan ang electrification program sa syudad sa relocation site. Antes sini, iga-check anay sa syudad kung tanan nga mga naga-istar dito, mga awardees. Sino kay Mayo, mayara na sang kapin 1,000 households sa lugar. So karon ang ibraw naton, we will meet with NEPC para matun-an meaning temporary kag immediate nga solusyon nga kung mahimo makabutang bala si NEPC anay mga poste and then makatakod kuryente for the temporary connection. And then on the part naman niya sang city, we will have to expedite ining electrification program nga ang syudad ang makapatindog sang permanente na gidyang mga poste.